Kay suno man sa pila ka mga grupo sa mga mamumugon ining no vaccine, no work policy, isa ini kaginatawag nila paglapas sa kinamatarong sang tao. Hindi pwede nga hindi mo pagpasudlon sa trabaho, hindi pwede nga kakason mo sa trabaho sa rason nga wala mabakunahan. Amo ini karon ang ginaduso sang pila ka mga mamumugon. Kamay ara pagali, pila ka mga government-owned ang controlled corporation nga gin-report nga may ara pa pagpaandam sa empleyado nga hindi mag-report sila trabaho kung wala sang pamatuod nga ini sila nabakunahan. Bangod sini, ang puwersa sa mga mamumugon karon nagapanawagan sa duli nga dapat respetuhon ang ila ginpapanaog nga mga pagsulundan. Hindi pwede nga gamiton ang wala sang bakuna para nga idisukon pahalinon ang mga empleyado, hindi pagpasudlon sa trabaho or else mga tubang ang employer sang kaso. May ara pagin man niya tao, no? Kaga mga nagapanag-iya sa dalagko nga mga negosyo nga may ara sila kaugalingon nga pagsulundan. Wala man na kaso kung may pulisa kaya sa imo sini nga mga empleyado. Pero sundon mo kung anong mando sang gobyerno. Kay hindi niya nga ipatuman mo nga kung ang empleyado mo hindi mabakunahan, pahalinon mo, hindi mo pagpasudlon sa trabaho, daw hindi amo. Siling sang dole, hindi pwede. Kag ang sinuman nga mga employer nagapanag-iya sang establishmento nga maghimo sini mga tubang kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos sini. Pamati ang lamon ginasanligan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bakulon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio bakulon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakulon sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Isyo idulong sa aton sang San Philippine Standard Time, las 6:48. Senaryo politika, samtang gahilapit ang filing sang Certificate of Candidacy. Sino ang ara na, sigurado na, nga magapapili presidente sa tuig 2022. Nakalinya, Senador Ping Lacson, tandem Vicente Soto, Vice Presidente. Sigurado na ang tandem. Sino pagid ang mga ngalan nga ginaduso kung pamatian ta kahapon ang 15 ka miyembro sa National Executive Council PDP Laban. Ba si Kusi subong nga ari-ari kay si Pacquiao na si Paana sa ila sini nga pwesto. Unanimosa makibot kita nagduso sila sang resolusyon. Sinong gin-endorse nila? Gin-endorse nila nga magapapili presidente si Senador Bongo. Puwerte ha? Si Senador Bongo ya, ang ginaduso nila. Sang interviewon sang media, si Senador Bongo silinya, willing gid ko, gusto ko gid nga magpapili presidente. Pero may sugpon, kon si Presidente Rodrigo Duterte magapapili vice presidente sa akong linyada. So, ini wala pa sang sigurado. Ano naman niya ang Pimentel Block sang PDP Laban?
nagaduso man nga posible si Senador Manny Pacquiao amo ang ila mangin standard bearer. Galing may ikog man nagasiling nga ina nagadepende sa resulta sang boxing sa Agosto 21 ni Pacquiao sa Las Vegas, Nevada. So amo ni ang balantayan naton nga mga personalidad. Kamusta ya si Vice Presidente Leni Robredo? Siling niya pag-abot sang Setyembre o Oktubre 8, magadesisyon ako. Nya pero kung mag-file ako sa akong Certificate of Candidacy, wala na niya withdraway. Tayo yun na ni. Ina akong mag-file ko sa akong Certificate of Candidacy. Karon, are ang problema naton. Ginapaabot naton ining pila ka mga personalidad nga dako ang tsansa nga hindi magpaulihi nga maengkwentro ged sa tuig 2022. Kanday sino ini sila. Anay Senador Bongbong Marcos. Ini iya balantayan ini. Kagkaron Senador Richard Gordon. Kag ang ginakuno-kuno aligasyon nga ginadoso sang kano nga mangin kandidato presidente si Mayor Isko Moreno. Balantayan sa maabot na Oktubre, hindi na sila kapanago kay mapile na sila sa ila Certificate of Candidacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa
Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sagsan ang mga kaintangan Responsable at pagbalita Dahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Isab-it ko lang ini makadali. Kadumdum kamo nga nagginutok ang mall, mga mall dito sa Manila, bangod sang piki nga balita, nga nagpalayag, nga kung hindi ka magpabakuna, wala ka mabaton nga ayuda. Kung hindi ka magpabakuna, hindi ka makagwa sa itagsa ninyo ka mga puluyan. Porteto, galalain to si Harry Roque. Mayon ay kay ginklaro kahapon ni Presidente Rodrigo Duterte mismo. Siling niya, hindi ito mandatory kag mando. Ang akong ginsiling, nga ining wala mabakunahan, nga hindi makagwa sa puluyan, suwestyon lang. Inislan sa Presidente, niya wala. Hindi ito yan. Suwestyon lang kung pwede. So, klaro Presidente na mismo kapon na nagsiling nga atong mga balita nga hindi ka pwede kabaton ayuda, kung wala ka mabakunahan, hindi ka makagwa sa puluyan, kung wala ka mabakunahan, siling sang Presidente. Suwestyon ko lang to. Para mapanas na bala sa panghuna-huna sa tao, dapat nga kung ara ka sa gobyerno, kung ano nga tinaga ang ginbuyan mo, kinalan may kasiguraduhan, kaya ang tao, yung mapanik mo. Hamak mo yung kung hindi ka mabakunahan, hindi ka kabaton ayuda, wala ka na ginakaon, namigado ka na. Anay mga tag ang gobyerno ayuda, hindi kay mo pagtagaan, kay wala ka mabakunahan. Pagkatapos, kung wala kaya mapabakunahan, hindi ka pagwa sa puluyan mo. Para klaro gida. Sa baba mismo sang Presidente nagsiling nga inatanan suhestyon lang. Klaro? Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pag
sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. Balita Morning Edition. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila,